Sigurado na nga hindi magbiyahe buwas nga adlaw Lunes, Marso 23 ang masobra 400 ka mga public utility vehicles nga sakop sang 11 ka mga transport cooperatives sa Western Visayas bangod sa ila patigayunon nga transport strike. Sa interview sa Bombo Radio kay Hailey Alcarge, Vice President ng Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporation Incorporated, yagin payag nga magbugatan sa ila o kung mabugat man sa ila buot ang ila patigayunon nga transport strike apang kinahanglan nila ini nga himuon. Lakip sa mga kooperatiba nga magaupod sa among transport strike, amo ang WVTC o kung Western Visayas Transport Cooperatives, City Iloilo Transport Services Cooperatives, kag ang Iloilo City Alliance of Operators and Drivers Transport Cooperatives nga naga-operate sa nagkalain-lain nga distrito sa Iloilo. Ginpayagman sang grupo nga pisar mayara sa nga binilyon nga mga budget ang gobyerno para sa mga proyekto sa infrastruktura apang wala gid sila natutukan o kung natagan man lang sang importansya direkta sa sektor sang transportasyon nga suno pa sa ila mas madamo kung tani nga pumuluyo ang mabuligan. Nagapanawagan man ang mga ini nga kung tani matagan man sila sang igtalupangod bangod kaangay sang iban nga nabudlayan man sila sa ila pangkabuyan o kung pagginakuhaan sang ila nga pangabuyan. Ilabi na sa subong nga ginapangatubang nga kabudlay sa ila sektor. Ang pag-alsa sang balatyagon sang aton nga mga kauturan no nga nagabiyahe kag naga-commute sobra 400 Apektado gid kay may mga ruta ni nga terminals mo, tanan ni halos terminals mo. Kami lang gani sa Mohon, ma-delay lang na gani ang amon nga turnaround dira sa Mohon. Grabe na gani dira ang idulot niya nga clog up sang pasahero. What more pa nga hindi na kami makabiyahe kay tiya, halos hindi na kami makamalutmut. What more pa nga mag-amo sina?